Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ari ka panguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updating ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwas ang Ilog. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Clearing operations ginpang suguran na sa mga barangay. Cadiz City kag Banwas na Castellana hindi anay magbaton sa mga stranded individuals. Bangkay sa lalaki nga nakabaklid nasapwan nga ginlubong sa kampo. Roro vessel nga nagarota Batangas-Bacolod nagsugod na sa pagbiyahe. Kag sa Good Vibes, saksihan ang liwat nga pagbukas sa Magic Land. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sarana karon makabiyahe padulong Batangas City gikan syudad sang Bacolod. Ginpatigayon kahapon ang maiden voyage sa nga MV Starlight Venus nga nagdungka sa Bredco Port. Ang MV Starlight Venus ang isa ka ro-ro vessel nga ginapanag-iyahan sa Starlight Ferries Incorporated sunod sa General Manager nga si Shane Anthony Arante. Ang ini nga barko ang pinakadako nga ro-ro vessel nga ginbakal sa ilang kumbuyahan nga gikan pa sa pungsod Japan. Mayara ini sang 688 passenger capacity kag mixed rolling cargos nga 28 ka mga truck, bus kag salakyan. Ang ruta sa ini nga barko ang magahatag sang alternatibo nga salakyan sa mga pumuluyo kag logistics company sa Western Visayas kag Calabarzon area. Gindugang pa ni Arante nga apesar sa COVID-19 pandemic, ila ginhingagaw nga mangin operation o operational ang barko agud makaserbisyo sa madamo nga mga nagabiyahe nga locally stranded individuals returning overseas sa Filipino workers kaga authorized persons outside residence. Ginapaabot nga makabulig man ini sa pagpanumbalik sa ekonomiya sang duha ka mga rehiyon sa tunga sang pandemya. Sa number 9, probinsya sa Negros Occidental magapadala sa bulig pinansyal sa Albay kag Catanduanes nga ginbaha bangod sa bagyo nga Rolly. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, nagingyo na si Gobernador Eugenio Jose Lacson sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council nga mag-allocate sang tag-1 milyon ka pesos ka bulig. Karon nga nahalitan man ang Cagayan Valley tungod sang bagyo Ulysses, magasapol sa liwat para matalakay man ini. Sunod sa kay Diaz, sa tion nga ang tanan apektado sa pandemic kag maigo pa sang kalamidad ang masubo. Gani, nagakabagay lamang nga magpadala sa bulig sa mga apektado nga probinsya. It's a sad thing to witness at this time of pandemic, no? May pandemic na ta, may calamities pa ta nga pertigid ka baskog, no? Ang tubig, ang tanan, ang destruction is really appalling. So we hope to also assist them. Sa number 8, may masobra na sa 600 ka mga pumuluyo sa Bacolod ang naisyuhan sa citation ticket bangod sang hindi paggamit sa face mask kag wala nagasunod sang physical distancing. Suno sa pamuno sang Task Force sa Disiplina nga si Wilfredo Jolingo, bulan sang Agosto sang nagsugod sila sa pag-issue sa mga citation ticket sa mga pumuluyo nga ilang malabyan sa kilid sang dalan sa mga kapihan kag iban nga mga pampubliko nga lugar nga wala nagasunod sa ordinansa sang syudad nga nagamando sa pagsuksok sang face mask kag pagsunod sa social distancing. May kapin 40,000 pesos na nga multa ang nakolekta sang task force pero kalabanan sa mga ginisyuhan sa citation ticket ang diretsyo na nga nagbayad sa Bacolod City Government Center. Magluwas sa task force nga nagalibot sa syudad kada adlaw. Ang PNP ang sarangman nga magpatuman sang ordinansa. Sa karon hindi pa mapatuman ang mandatory nga pagsuksok sang face shield sa pila ka mga pampubliko nga lugar bangod wala pa matapos ang publication sang ordinansa. Sa number 7, top 1 kag top 2 nga most wanted nga mga persona sa Negros Occidental, arestado.
Ginaresto sa joint operation sa PNP kag Army ang numero 1 kag number 2 nga most wanted sa Negros Occidental sa barangay Dangkalan sa Banuasang Ilog. Ang gidakop amo Sunday Vicente Lamentaf, 26 anyos, top 1 most wanted, kag Junel Abendan, 34 anyos, top 2 most wanted sa probinsya. Sila gidakop pagi sa warrant of arrest sa kaso nga robbery with homicide. Yara nakaroon naka-detain sa Himamaylan PNP ang duha ka mga most wanted. Sa number 6, isa patay, 5 pilason sa aksidente sa highway sang Valladolid sang Friday the 13th. Ang detalye sa report ni Marcian Luico. Nagresulta sa tuman nga pagginutok sa dalan ang pagkatumba sang isa ka 10-wheeler sa highway sa barangay Mabini sa Valladolid Biyernes ang gabi. Mga motor na lang kag tawo ang sarang makalabay bangot sa ginokupar sang truck ang halos bilog nga dalan. Suno kay Police Executive Master Sergeant Renato Sopio Jr., traffic investigator, naglupok ang unahan nga goma sang truck amo kun nga nag-swerve siya sa wala kag nagbunggo sa carry cab, isa ka auto kag tricycle. Malinaw na gid ni impact ang carry ni sir, ang carry nga pick up. Tapos natumba sa gasigod na sa moto pa pwede sa contagious. Ang tricycle, bali ang tricycle ni na kabunggo man ang tricycle kung nagdagdag to sa dalom sa sa mga talamnan. Patay ang driver sang carry bangod sang pagkabunggo. Siya ang ginkilala nga si Ana Rose Villacampa. Nag-agom naman sang minor injuries ang driver sang auto, pati ng iya 3 ka anak. Ang tricycle driver ang napilasan man, pero luwas na sa katalagman. Ang driver sang truck nga si Rovico Orosio Valdevia ang gindetain man, pero siya ang gidrelease na kaina. Magapakig sugilanon suno sa pulis ang tag-iya sang truck sa pamilya, sang napatay, agud mag-areglo. Marcian Luico para sa Digicast Negros. Sa number 5, lalaki nga nakabaklid na sapuan nga ginlubong sa kampo sa Barangay Vista Alegre sa sudad sa Bacolod. Isa ka bangkay sa lalaki ang nasapuan sa kapulisan nga nalubong sa kampo sa Purok Inday Uya sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Conrado Espino, hepe sa Police Station 7, na panimahuan lang sa pamilya nga nagapuyo malapit sa kampo ang patay gani sang ilaging kadtuan. Nakita nga nagalabaw ang tiil sa bangkay nga ginlubong. Posible suno kay Espino nga malapit na isa ka semana nga nalubong ang bangkay sang makita bangod nga iyara na ini sa state of decomposition. Kahapon nakilala sa pamilya ang bangkay nga amo ang ilang missing nga himata suno kay Espino bangod sa suksok sini nga anklet. Siya amo si Genesis Nemenzo nga suno sa pulis sang Hunyo pa ginapangita sa pamilya bangod wala na makapauli. Sa number 4, pagpauli sa mga stranded individuals sa Cadiz City kag Banwa sa La Castellana ang temporaryong ginsuspend sa Regional Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease. Nagsugod sang Domingo ang suspension sa pagpauli sa mga stranded balik sa Cadiz City kag ini ang tubtub sa Nobyembre 20. Sa Banwa naman sa La Castellana, ang suspension nagsugod subong nga adlaw, Lunes kag tubtub sa Nobyembre 21. Sandig sa RIATF Resolution number 64 Series of 2020. Nagsulat ang lokal nga panguluhan sang Cadiz sadtong Nobyembre 10 nga nagahinyo sa moratorium para mahatagan sila sang ligwa nga mahanda ang quarantine facilities. Nagsulat man ang lokal nga panguluhan sang La Castellana nga nagahinyo sang kasubong nga suspension. Sa number 3, isa ka assistant city engineer sa Kabangkalan City nga nagpositibo sa COVID-19 ang napatay sa ospital sang Domingo nga adlaw. Sunod kay Mayor Pedro Zaico, ang pamilya sa 48 anyos nga engineer nga naswab na. Ang naswab na, na-lockdown naman ang ilang nga puluyan. Ang asawa sang engineer ang yara na sa isolation facility samtang inahulat pa ang resulta sa iyang swab test. Sunod sa alkalde, humalin sa Nobyembre 9, wala na makatrabaho ang engineer bangod naglain ng iyang pamatsyag. Temporaryo naman yung ginpaidalom sa lockdown ang City Engineer's Office kag magadepende na ang liwat niya pagbukas sa mga resulta man sa swab test sa mga close contacts sang engineer. Sa number 2, OIC sang Budget Department sang Gobyerno Probinsyal ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kaya Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, Biyernes ang nagpaidalong sa swab test siya Gemma Flores bangod nga naghilanat siya sa Miyerkules.
Na sang magpositibo sa virus gilayon man nga ginpaidalom sa swab test ang mga kaupod nga empleyado sa budget department ilakip na ang iya nga pamilya. Nagpositibo man sa virus ang iya sini nga brother-in-law. Suno kay Diaz, wala naman sang may nagpositibo sa COVID-19 sa mga empleyado. Rason nga padayon ang operation sang budget office. Sa budget hearing ko na diin nagtambong man si Flores, may pila na ka nagpaidalom sa swab test kag negatibo man sa virus. May pila sa mga ginswab nga ginahulat pa ang resulta as of press time. Na-disinfect na ang SP Session Hall kag Budget Office. Suno kay Diaz, ang natabo, naghugkas na law ang pamilya ni Flores kung sa diin may 5 ka persona nga hindi katapos ang ilang pamilya ang nagpangadji. Ginapangita sila sa karon para sa contact tracing sang probinsya. Naka-quarantine naman si Flores kag ang iya nga bayaw. Rigid ni kadamo sini sa natabo like in Kabangkalan patay man nga lamay ang ginhalinan sang pag-outbreak sang aton nga virus dito. So here no isa na siya ka aspect ng nalantaw sa aton PHO, and we are looking for those 5 professional nga mga prayer warriors nga who may be transferring from one lamay to the next and spreading, no. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Subong nga adlaw man gitsiguran ang liwat nga pagpanugod sa clearing operation sa DILG. May pila ka mga barangay nga nangin masako na sa pagbanghawan. Yaring report. Sa barangay Bata sa Bacolod, aga pagin pang isa-isa sa mga opisyal sa barangay kadtuan ang mga baligyaan kag mga tiyangge sa igad sang dalan. Ginpahanungdum sila nga wala sang pwede may maglaksam sa dalan. Ang ini nga manugbaligya nagpromisa nga kaksun ang ialamesa. May maginani ka tao kay sa ako na. Pero hawanan mo lang, Nay. Okay Ang ini nga tiyangge nag-isol na para hindi maglaksam sa gutter o galing. Ang ila atop naglapaw naman. Ganigin pangabay sila nga kaksun na lang ang nagalapaw nga atop. Last na siguro, ambal, malako na pwede, lamisa, nalulagin panghukas ko. Mabutang na sila gutter, basta sa madalas sa, no? Ang ini nga nagaparking nga tricycle sa igad sang dalan ginpakuha sa tag-iya. Balikan na na yan! Dito na pusto. Ay, gano'n man eh. Dito yung sidewalk na yan. Ay, butang tayo maalit ko ay bike. Yan, sidewalk, ay bike lane lang ginagawa. Pati ang paradahan sa tricycle ginpaisol man. I-arrange mo na nga daan para namin tanaw. Ginpatawag ang mga driver sa sini nga mga truck kag liwat na ginpahanumdum nga hindi pwede magparking sa igad sang dalan. Suno kay punong barangay ang Ilito Abaring, nahawanan na nila sadto ang mga establishmento sa highway pero nagbinalik liwat. Sila ang ginwarningan kay inasang aga, kag kung nagbalik naman liwat, i-refer na sila sa City Legal Office. So yun nanay, ang ginpangguba namon nga nagbalik. Balikan Kaya do may rason lagi kami nga naguba ka na, balik ka pa. So kag makita sang tanan nga sang tawo nga nagarabay lang, ang ginaguba gid sa barangay. Yung iba niya ma-follow man na kung daw hindi gid sa mag-resist sila. Mabuluntaryo man na sila, pero kung daw may resistance di maayo ta bulig to hindi ta kasarang. sa city na kap noon, Sa city legal na tama kuan. Sa barangay Banago naman, ang inigabahin sang dalan ang sadtuan ay ginatindugan sa mga baligyaan diri sa may talipapa sa Puno Banago. Kaina, naghawas na ang mga baligyaan sa dalan. Isa sa mga apektado ang manugbaligya nga si Freddy Banyas. Nagmato-mato na lang siya ang paguba sang iya nga baligyaan. Sunod sa iya, magasaylo na lang siya sa pwesto kay nahangpan niya kung nga ginapahalin sila diri. Ano na lang plano mo sa bang? Iya to sa sulod. Nga ka to pisto man to. Iya, to sulod. May pistuhan man. Oo. Pero mayo man kay pwede mo niya magamit paliwat. Hindi na. May tapangko na to. At igubuan mo na lang. Buko na lang. Tapos plano pa ni mga kahoy. Tapos lang pa niya. Ang Bata kag Banago ang pila lamang sa mga dalagko nga barangay sa Bacolod nga may malapad nga area nga dapat hawanan, ilabi na sa higad sang dalan. Nasuguran na sadto ang clearing operations. Liwat ini nga pagapadayonon sumugod-subong nga adlaw. Gintagaan sang DILG sa tag 60 dias ang mga barangay para hawanan ang mga illegal structure sa tagsa ka mga barangay. Ang hindi makakomply, mahimo pasakaan sang kaso sang DILG.
Kag sa good vibes matapos ang 8 ka bulan, pinakaunang nga theme park sa Western Visayas ang nagbukas ng Sabado. Paano ba lang ilang operations sa new normal? Ato na saksihan sa report ni Romeo Subaldo. Pag-abot pa lang sa guwa sa Magic Land, may nagapahanumdum na nga dapat ani maghugas ang kamot magpagkuha sa body temperature. May ginapirmahan nga health declaration form kag pwede man inihimuon nga daan online. Limitado lang ang pwede makasulod sa park kag required a face mask. Sang Sabado, liwat nga nagbukas ini sa publiko matapos ang 8 ka bulan nga pagsirado bangod sa pandemic. Makahilidlaw nga mabatian ang hinugyaw matapos ang malawig na pagsirado sa theme park. Si Edward Rivales, first time magkadto diri. Nalipay siya nga may theme park mismo sa Negros. Oo sir, mga kadugang sa atong nga turista diri sa Negros. Mag-picture sir. Mag-try sa ilang rides diri. Kag mga foods din nila kung ano. Ang punong barangay sang Mambulak sa Silay nga si Hazel Cordero, first time man nga naka-experience mag-enjoy sa isa ka theme park sa iya nga edad. Kag nalipay siya sa iya nga pagkadto. Kanami ka lugar. Namigid sa kabataan, pag lapi na gid sa kabataan. O ikaw personally sa among morning age nag-enjoy ka man bisan ikaw sa among morning edad. Sa among edad wag lang ko naka-experience nga mo ni. Sa lapit na sa aton di kay ini makita mo lang niya sa Manila mo. Dugang pa niya, dako ini nga bulig sa turismo sa syudad kay nagadala ini sa dugang nga trabaho sa mga silay noon. May mga performers nga taga Silay. Paborito nga spot sa kadamaan para sa picture taking ang giant Ferris wheel. Makahalyat at tayang ibang nga rides. May bump car man para sa luyag nga simple lang nga trip. Ang merry-go-round patok sa mga kabataan. Sunod sa presidente sang Aton Land and Leisure Company nga si Ray Bantog, nag-adapt man sila sa minimum health protocols. Really, ang atong nga park guest really followed minimum health standard that was prescribed by our government. So everybody wore face mask and face shield, like what they have here. They observed physical distance, and whenever they ride, they enjoy it, but still with the mask on. Dugang pa niya, ang pagbukas liwat sa Magic Land, ang patimaan man sang amat-amat nga pagbangon sang ekonomiya. And from the reception of the guests of Magic Land, I think people are really ready, and they're ready to have fun, and at the same time they're really ready to follow the safety precautions and standards of the government. Kada weekend lang anay nagabukas ang Magic Land sini nga November, hubalin las 2 ang hapon tugtog las 7 sang gabi. Barb, nabilangat kay after 8 months na nagpahuway ang operation, lagi siya ka full blast ang operation niya, kaya nag-soft opening siya September, nag-close siya by March 15, si Magic Land. Isang Sabado, liwat siya nga naka-open, kag kanami, kaya doon ka namin man na pag-accept sang tao, nagdagsa siya katao, but not that much, limitado lang ang pwede makasulod, kag may mga safety protocol, gina patuman halin sa pag-abot mo pa lang, asa sa sulod, gina-remind everybody nga to practice distancing, may mga wash area, do new normal kung ano dapat natin magawi sa new normal, do practice man sa sulod. Balibuot siningon, may control ang kadamuon sa nagasulod. Yes, Barb. May ginandi siya, hindi siya nila ginapuno, ginamatamat lang pasulod ang tao. Tapos sa kada ride, sa mga ng 1 seat apart na, kumbaga, kung magsakay kami sa isa sa swing, for example, hindi ka na pwede may tupad, kag makapakapakon mo kung kalalahin ka, kaya wala ka na tupad. Ikaw na lang, kung sa Ferris wheel, limitado, wala ka mo daw ang pwede ka sakay. Pero ako na, ikaw na lang sa kung ano, gudman matabo, for example, may positive, ikaw na lang ang makalat na but a good thing is that, ginsunod yung protocol. Pwede ka ka-enjoy, at the same time, nagahalong. Eventually may ma-adapting man tayo. Sige na tawag yung new normal. Hindi man pwede nga kay may virus na stop ang tanan. Correct. Anami, Barb, ang mabatian mong sagit-sagit sa mga tao, doon rin nabalik na matamat, film lang nga, at least ang mga tao nagaguan na matamat, nag-enjoy man. But, syempre, dapat may paghalo. Hindi tayo ginapagkalipatan, regardless of. Yes. Kag, amoyan itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong palibot. Pero syempre dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon.
Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.